Sa good vibes, mga juvenile o kung mga baby pa nga blacktip shark spotted sa Carbin Reef. Nakuhaan sang video sa mga turista nga sanday Tope Peñafiel kag Jano Castillo ang pagtipon sa mga juvenile o kung mga baby pa lang nga mga blacktip shark sa Carbin Reef sa Sagay City. Ang Carbin Reef ang kabahin pa sang 32,000 hectares nga Sagay Marine Reserve. Domingo nga adlaw sa nakuhaan sang video ining grupo sa mga blacktip sharks. Harmless so kung hindi agresibo sa tao ini mga juvenile blacktip sharks kag nagapalayo gani sa tao. Sunod sa mga marine life experts ang pagtuhaw sang sini mga baby pa nga mga sharks sa baybayon ang nagapakita nga healthy ang body of water kag sarang mga nursery ground kay may nagakaigo nga food supply pareho sang maggagmay nga mga isda kag matinlo ang tubig. Panawagan sang Supervising Tourism Operations Officer sang Sagay na si Helen Javier Argelias Cotillar sa mga turista nga hindi pagtandugon kag hindi pagpakanon ining juvenile blacktips kag pabayan lang kay makasarang ini sila nga mangita sang ilang kaugalingon nga pagkaon. Ang Carbin Reef ang isa sa mga popular na tourist destination sa Sagay City bungod sang powdery white sand kag matinaw nga tubig. Ang Sagay Marine Reserve kung sa diin nahamtang na sang halos 60 katuig o kung 60 katuig nga ginaproteksyonan sang lokal nga panguluhan nga ginsuguran pasadto sa ginakabig Father of Sagay Marine Reserve nga si Anay Sagay City Mayor kag Anay Negros Occidental Governor Alfredo Marañon Jr.